Sa number 2, price monitoring kag surprise sanitation inspection ang patigayunon sang Yuhong Foundation Incorporated kag City Health Office. Ini kasunod sang reklamo sang kamahal sang baligyaanay sang inasal nga manok sa mga festival sites. May report si Nico Delfin. Nakalabot kay Mayor Albi Benitez ang reklamo angot sa mahal nga presyo sang inasal nga manok nga ginabaligya sa mga kiosko sa mga festival sites karon nga Mascara Festival. Gani iya ginmando nga mausisa ini dungan sa natalana nga sanitary inspection nga paghimuon sang Bacolod Yuhong Foundation Incorporated kag City Health Office. Because of the concept of free enterprise, dapat may competition na dahil matabo. Ang salikugan ang problema lang kasi sila nagstoryahanay, nag-imo sila ng isang cartel, kasi ari lang sa nato. Amo na ang ato i-investigate. But supposedly, ang pressures ang last year was about 120, 130, 135. Hindi na dapat maglayo na kay ang Yuhong Foundation ginpanaog man ang ilang renta. So there is no reason for them to go higher. Sa nakalabot nga reklamo sa kay Mayor Benitez, nakalabot sa 180 pesos ang meal sang inasal nga manok with rice, pero sa iban nga baligyaan 95 tubtob 135 pesos lang ang inasal nga meal. Suno kay Von Maongka, team leader sang Marketing Promotions and Interagency Concerns sang Yuhong Foundation, wala nakasaad sa ila kasugtanan upod sa mga nagarenta sang kiosko ang pagpatuman sang price ceiling. Pero sa ila night-to-night monitoring kag inspection, magasugilanon sila sa mga negosyante nga mapabilin sa masarangan ang presyo sang ila produkto, ilabi na sa inasal nga manok. Ang proper na sanitation namon sa mga servers nila, naka-proper serving gear sila bala, permits nila ara in a presentable area. Food handling. For food handling, ara kita inspection daily ang aton yang per site. Pero as per RCHO, may ara sila surprise inspection na pag-himuon. All kiosks, all festival sites? Yes, kada festival site may ara kita site supervisor kag may team nga ang isang tasking nila is i-make sure nga ang guidelines nga ka-follow as with our health guidelines. Siniman nga hapon ginsuguran sa foundation upod sa katapos ng City Health Office ang pag-inspeksyon sa mga kiosko sa mga festival sites sa pagpasiguro sang proper food handling kag sanitation. Nagapasalig naman ang pamunuan sa Department of Public Services nga mag-double time sa paghakot sang basura agod mapabilin ang kalimpyo sa mga festival sites sa pagsaulog sang tuigan nga selebrasyon. Nico Delfin para sa DGCast Negros.